pagidait mga utod ko kay Kristo. Ang pulong San Diyos subong adlaw. Biyernes, Agosto 21, 2020. Ano ang dako nga sulundan sang kabuhi? Ang pagbasa gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Nabatyagan ko ang gamhanan nga presensya sang Ginoo, kag ang iya espiritu nagdala sa akon, kag inbutan niya ako sa kapatagan nga puno sing mga tul-an. Gindala niya ako sa palibot sang kapatagan, kag nakita ko nga may nadamo nga mga tul-an kag mamalagid ini. Nagsigin siya sa akon, tawo nga mamalagid, mabuhi pa bala ini nga mga tul-an? Nagsabat ako, o Ginoo nga gamhanan, ikaw lamang ang makasabat sina. Nagsigin siya, magtagna ka sa sini nga mga tul-an. Sindala ini nga mga tul-an na magpamati sila sa pulong sang Ginoo. Sindi na sila nga ako ang Ginoo nga gamhanan. Nagasiling sa iyo, katagan ko kamo sa mga kawa kagbuhiyon ko kamuruwat. Putangan ko kamo sa mga ugat o mga unog. Pagpursun ko kamo sa mga panit. Katagan ko kamo sa mga kawa kagbuhiyon ko kamuruwat. Dayon, makilala ninyo nga ako amo ang Ginoo. Gani nagtag na ako suno sa linsugo sa ako. Samtang naghahambal ako, nabatian ko ang linagatok kag ang mga tulan nag-alalangot sa isa kag isa. Samtang nagatanaw ako ang mga tul-an gintutos sa mga ugat kag mga unod kag dayon sang panit pero wala pa sing ginhawa ini nga mga lawas. Ang Diyos nagsiling sa ako, tawo nga mamalagyo, magtagna ka sa hangin. Sigad na ang hangin na ang Ginoo nga gamhanan nagambando sa iya nga magkarihalin sa apat ka pamusod sang kalibutan. Sa paghatag sing ginhawa sa sining patay nga mga lawas kag buhion sila liwan. Gani, nagtagna ako suno sa linsugo sa akon. Kag ang mga lawas nakabatong sa ginhawa, nagbuhig sila kag nagtindog, ang ila kadamuon sa rang mahimo ng isa kadako ng hangawan. Ang Diyos nagsiling sa akon, tao nga mamalagyo, ang mga tao sa Israel kaangay sa ninyo mga tulad. Nagsiling sila nga mamala sila, wala sing paglaom kag wala sing palaabuto. Gani, magtagna ka sa akon, mga tao nga Israelin. Pagsindali sila nga ako ang Ginoo nga gamhanan, mag-aabray sa ina ng mga lulubi. Pag-uon ko sila, kagdal ng pabalik sa dula sa Israel, kung abuhan ko ang mga lulubi sa dito ng ako ang among mga tao. Kag pag-uon sila, makilala nila na ako amo ang Ginoo. Hatagan ko sila sa akong ginhawa. Buhiyon ko sila liwat. Kagpapuyon ko sila sa ila kaugunin ng maluta. Dahil makilala nila na ako amo ang Ginoo. Nagsaad ako ng kapo ng Ginoo. Tutupan ang Ginoo. Ako ang Ginoo. Amo. Hanggal sa inyo. Salmo sa pagsabat. Magpasalamat sa Ginoo kay maayo siya. Ang iya gugma wala sang katapusan. Buylog ka mo sa pagdayaw sa Ginoo. Tanan ka mo na iya binuwas. Binuwas niya ka mo sa inyong mga kaaway. Pagindala ka mo pabalik halin sa iban ng mga punso. Halin sa satangan, kag nakatunta. Halin sa aminhan, kag bagat na. Ang iba nagdalang-dalang sa disyerto na wala sa malapit. Hindi sila makatultol sa alagyan pakato sa isa ka syudad na ila pagatuyan. Inutong kaginhaw sila, paglalagaan sa tanan na paglaro. Sa ila katundutan, nagpanawag sila sa Ginoo. Paginuwas niya sila sa ilang mga kalisdanan. Hindi kaya niya sila sa matagong na dalan. Padulong sa isa ka syudad na ila na puno. Dapat sila magpasalamat sa Ginoo tungkol sa iyo na pinagpunong nagbuk. Tungkol sa makapagpangalan ang mga butang na iya din mo sa iba. Ginatablaw niya ang mga ginawaw kung ang pinagutong iya ginagusog sa maayo ng mga butang. Aleluya! Gikan sa libro sa mga salmo. Tuduy ako sa imo dalan o Ginoo. Tuduy ako sa pagkabuhi suno sa imo kamatuoran. Ang pagbasa sa Santos na Ebanghelyo suno kay San Mateo. Sa pagkabati sa mga Pariseo na ang mga Saduceo wala makasabat kay Jesus, nagtipon sila, nag-isa sa ila nga manunudlo sa kasuluan, nagkakundakop sa iya paagi sa isa kapamangkin. Manunudlo,
ano pala ang labing dako na suko sa kasuluan? Sa Jesus na sila, higog maa ang Ginoong na inigos sa bukos mo na pagkusuon, sa bukos mo na kalag, at sa bukos mo na naman. Ang ini ang labing dako at ang labing pagkutan ng suko. Ang ikaduha kaangay ng sinu, higog maa ang inigisip na tao, sobong sa imo kaugaling mo. Sa sinintuha pa mga sugo, pasag ang utos ng kasuluan na disubat ni Moises at ang mga pagkulunan sa mga profeta. Ang pulong sa